Rojas, ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Ang salita ng Diyos galing sa aklat ng mga kawikaan. Turuan mo ang bata sa daan na dapat niyang lakaran, at pagka tumandaman siya ay hindi niya hihiwalayan. CMN News. Ang salita ng Diyos Galing sa aklat ng mga kawikaan. Ngayon nga, mga anak ko, dinggin ninyo ako, sapagkat mapalad ang nangag-iingat ng aking mga daan. Mga kinig kayo ng turo at kayo'y magpakapantas, at huwag ninyong tanggihan. Mare! Kay balo ka bala kung sa diin ang tambayan sa mga kontraktor kag foreman diri sa Rojas City? Abaw, sa diin bala ina pare. Hindi ka maghambal sa hardware nga wala sang stock ha? Hindi no! Dira ina sa BY & Sons Trading Incorporated sa Rojas Avenue. Kompletos rekado sa construction materials. Ay hoo! May semento, lumber, plywood, seam, C-purlins, steel bars, PVC pipe, pintura, metal framings, water pump, mga gamit sa electrical, kag madamo pa sang iban. Kung magpatindog ka sang bago nga building o kung magpa-renovate sa imo nga balay, diri ka na. Napamatud-an na ang kabakod, presyo nga sulit kag patod. Gani, magtawag na sa 036-621-0259, subong man sa 6211-016 o kung 621-0279, kag kun sa cellphone naman, makig-angot lamang sa 0929-122-9677. BY & Sons Trading Incorporated. Mabakod, kompleto, kag masaligan sa tunga man sa tig-ilinit o kuntig ululan. Ang salita ng Diyos Galing sa aklat ni San Juan. Isang bagong utos ang sa inyo'y ibinibigay ko, na kayo'y mangag-ibigan sa isa't isa, na kung paanong iniibig ko kayo ay mangag-ibigan naman kayo sa isa't isa. Langga? Ready na natanan mo nga dala? Ahay, hidlawon naman kami sinisaimo. Gani nay, balik naman ta sa abroad. Pero wala pa ko baladala nga pasalubong para sa akon mga upod sa ubranay. Ang Ogie at Chocolates ang Dad's Farm. Tatak lokal, kag proud products ang Maayan Cappies. Kanami gis ang Ogie at Chocolates. Manamit na, 100% na natural pa. Magluwas sa Ogie at Chocolates kag Tablea, ang Dad's Farm may yaraman sa mga produkto kasubong sang kimchi, atsara, sweet chili garlic oil, kag mga prutas parehas sang red lady papaya kag dragon fruit. Sa mga luyag magbakal, mag-contact lang sa numero 0917-303-1201. Ogie at Chocolates kag Dad's Farm. Ogie at Chocolates kag Dad's Farm. Business for the people and the planet. Merong awit ang Beatles. Ang title niya, If I Fell. If I fell in love with you, would you promise to be true? Lahat ng iniibig, yan ang hinahanap-hanap sa kanyang mangingibig. Ngunit maraming pusong sawi, pusong baliw, pusong nasaktan. Ay, meron po tayong tipsan nyo. Kung gusto nyo na kayo ibigin ng tunay at wakas, isa lang ho ang mangingibig na ganyan. Ang pangalan niya si Jesus Christ. Naranasan ko na sa buhay ko ito. Kung siya'y umibig, tapat, totoo,
di magmamaliw at dalisay. CMN News. Oras sa 88.1 Spirit FM Rojas, Philippine Standard Time, impunto alas 7 sa aga. Good morning, Father Francis at kasamang Ariel. Salamat, Ariel and Father Francis. Yung mahay na daw po sa Itugabon. Mayong buntag Dumaguete City, mayong buntag Negros Oriental, mayong buntag Pilipinas. Magandang umaga, Ariel. Magandang umaga, Pilipinas. Maayat-ayat na aga, probinsya, Antique. Para sa komprehensibo nga impormasyon, kag matuod nga balita sa aga. Spirit Morning Balita. Live, gikan sa Spirit FM Broadcast Center para sa pagdulong sa madungduot nga pag-alagad kag pagserbisyo. Alagad May Durias. Para sa Spirit Morning Balita. Maayong aga Pilipinas, maayong aga syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz, maayong aga mga kaalagad. Good morning sa tanan naton nga mga kaalagad kag mga ka-best friends nga nagatutok na sa aton sa 16 ka mga kabanuhanan sa probinsya sang Capiz, 47 ka mga kabarangayan sa syudad sang Rojas kag sa 71 tanan ka mga parokya kag mission station sa bugos nga arkidiocese sang Capiz. Ginatawyaw manaton sang maayong aga ang tanan naton nga mga kauturan nga kutob malabutan sang aton nga pagpangalagad, ilabi na sa mga kailapit naton nga kaprobinsyahanan, ang probinsya sang Iloilo, probinsya sang Aklan kag probinsya sang Masbate. Nagapalabot man kita sang pagtamyaw sa aton nga mga suki nga mga tagpalamati, ilabi na dira sa Teodoro Arsanas Trade Center, sa mga telepapa diri sa syudad sang Rojas, mga commercial establishments nga nagapamati, nagatutok kag nagasubaybay sa mga programa sang 88.1 Spirit FM Rojas. Good morning mga kaalaga. Sa aton nga mga drivers, sa aton mga tricycle drivers, jeepney drivers, truck drivers, o halong-halong sa pagbiyahe mga kaalagad, nagapamati kag kaupod kita sa pagbiyahe sa kada adlaw bisan pa may mga pribado nga mga salakyan. Kaupod kita mga kaalagad. Good morning kag halong mga kaalagad. Sa aton nga mga kauturan sa ilang nga mga panimalay nga nagahimos, nakakat kay tungod Lunes na naman, may sulod, may opisina, may eskwela mga kaalagad, pero nagapamati, nagatutok sa sining nga mga tinion diri sa aton nga programa. Good morning sa inyo ata. Nagapangalagad na ang programa Spirit Morning Balita para sa pagdulong sa inyo sang mga mainit nga balita subong nga adlaw. Live kita mga kaalagad sa aton official Facebook page nga 88.1 Spirit FM Rojas. Subong man sa aton YouTube account kag syempre mabatian ninyo ako live sa lilisuan sang inyo mga radyo sa 88.1 FM band. Subong nga adlaw sang Lunes, Setyembre 29, tuig 2025. Kag sa pangalan sang kabugusan nga puwersa sang 88.1 Spirit FM Rojas, ini ang radyo sang Archdiocese of Capiz, ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Ako ang inyo tagpalayag, ini si Alagad May Durias para sa Spirit Morning Balita. Ano balabanwa mga balita nga aton paghatagan sang nagakaigo nga pagtamo diri sa aton nga pagpangalagad. Yari na aton nga mga headlines.
Sa balita nasyonal, probinsya sang Masbate ginpaidalom sa state of calamity matapos ang epekto sang tropical cyclone nga upong. Samtang anay Presidente Rodrigo Duterte nagpaidalom sa mga laboratory test matapos nasapuan nga wala na sing animo sa sulod sa iya detention facility. Sa iba naton nga balita sa Western Visayas, balitang regional. Mga apektado sang bagyo nga upong sa Western Visayas naglabot sa 39,000. Samtang Bacolod Representative Alfredo Benitez nagapati nga dapat bungkagon ang DPWH. Balita diri sa syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz, balitang lokal. Sunog sa Barangay 8 nagluntad kagabi isa ka balay natupok sang kalayo. Samtang ginkilala nga leader sang isa ka komunista nga grupo sa Tapas, voluntaryo nga nagsungka sa otoridad. Para sa aton nga balitang sports, volleyball icon nga si Leila Barros naghatag sang importansya sa pagduso para sa grassroots program sang volleyball sa Pilipinas. Balitang showbiz, Selena Gomez nagpakasal na kay Benny Blanco. Kag sa aton balitang Veritas, mga dioceses sa Bicol naglunsyar sang aid drive para sa mga biktima sang bagyo nga upong sa Masbate. Nabatian mga kaalagad ang aton nga mga headlines. Bantayan ninyo sa hindi madugay ang detalye sa aton ginpanglinyada nga mga balita. Sa sininga tiniyon ni Balong tadanay ang pinakaulihing nga update tuhoy sa manginlakat sang panahon subong nga adlaw diri sa aton Spirit Weather Update. Spirit Weather Update. Para sa aton Spirit Weather Update mga kaalagad, yaring report sang DOST Pag-asa nga gin-issue alas 4 kagaina sang aga subong nga adlaw September 29, 2025. Wala sang ibahin nga mga weather disturbances mga kaalagad nga nag-aapekto sa sulod kagwasang Philippine Area of Responsibility. Sa karon patayin lamang nga nag-aapekto ang easterly sa bugos nga pungsod. Ang easterly sa magdala sang partly cloudy to cloudy skies nga may mga isolated rain showers kag thunderstorms sa Metro Manila kag nabilin nga bahin sang pungsod. Samtang ang aton temperatura subong nga adlaw maximum temperature 32.8 degrees Celsius nga mabatsyagan naton alas 4 karon sa hapon. Minimum temperature 24.6 degrees Celsius nga nabatsyagan naton alas 5 kagaina sang aga. Nagbutlak si haring adlaw alas 5:46 kag magatunod ini mga kalagad alas 5:47 karon sa gabi. Para sa aton nga regional forecast diri sa probinsya sang Capiz, lauman mga kaalagad ang partly cloudy skies nga kun kaisa may mga rain showers kag thunderstorms. Aton nga temperatura minimum temperature 25 degrees Celsius, maximum temperature 32 degrees Celsius. Aton nga hangin mangin mahinay tubtub ka sarangan, samtang aton coastal condition mangin makanay tubtub ka sarangan. Samtang sa weather forecast diri sa syudad sang Rojas mga kaalagad, sa unang nga mga inoras subong nga adlaw alas 7 tubtub alas 12 sa udto miyara sang 34 to 51% chances of rain. Samtang magataas naman ang chances sa pag-ulan sa hapon kag karon sa gabi sa 80% chances. Samtang ako na balian mga kaalagad ang aton Spirit Weather Update. Spirit Weather Update. Oras nato mga kaalagad, 9 minutos ang nakaligad sa atak ng alas 7 sa aga. Sa akon nga pagbalik, bantayan na ninyo ang detalye sa aton ginpanglinyada nga mga balita. Magabalik ang Spirit Morning Balita pagkatapos sining mga malipot kag importante nga mga pahanumdom. Standby. Sa mga pinalangga namon nga kaalagad, kamo nagapamati sa 88.1 Spirit FM Rojas, ang radyo sang Archdiocese of Capiz sa idalom sang pagiya sang Catholic Media Network. Sa mga dikalidad nga balita, impormasyon, entertainment, serbisyo publiko, kag pagpalambos sang pagtuo, kami ang makaupod ninyo. Mas ginpabaskog, mas ginpasangkad, kag mas ginpasanyog. Ini ang 88.1 Spirit FM Rojas, ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Masakit ang kalawasan? Gapala nakitang ulo. Grabe ang stress, may vertigo, dysmenorrhea kag kung ano-ano pa?
Mga kaalagad, hari ng sabat sa imo nga problema. Panagang Herbal Oils. Mayara ini sang nagkalain-lain nga varieties kasubong sang peppermint oil para makarelax kag makapadula sang stress. Fever nut oil para sa lagnat, flu kag dysmenorrhea. Pure citronella oil bilang natural nga insect repellent. Kag labigan oregano oil para sa stress, vertigo kag migraine. Panagang Herbal Oil. Sa imo pagkinahanglan, panagang ang imo masaligan. Ang panagang, produkto sang Sea Farm sang Barangay Kayrohan, Bingawan, Iloilo. Panagang Herbal Oil. Sa mga pinalangga nga tagpalamati sang 88.1 Spirit FM Rojas, ang Capiz Archdiocesan Social Action Center ukon Caritas Capiz, pinaagi sini nga waragwagan, magadala sa kahanginan sang Santos nga Misa, alas 6 ang takna sa aga. Ang aton pagpamalandong sa Santos nga Eucharistia sa kahanginan, bukas ini sa mga kauturan naton nga may kasablagan, ukon hindi sarang nga makakadto kag makapasakop sa misa sa aton mga simbahan diri sa Archdiocese sang Capiz. Ini nga Santos nga Misa, sarang ninyo nga maupdan, pinaagi sa 88.1 FM band sang inyo mga radyo. Subong sa nagkalain-lain nga Facebook pages, kaangay sang Kasak, 88.1 Spirit FM Rojas, kag sa Kasak Caritas Capiz nga Facebook account. Ang aton misa sa kahanginan, bukas man para sa tanan nga luyag magpadala sang ilang nga intensyon. Mahimo lamang nga ipadala ang inyong mga pangabay, pinaagi sa aton hotline number na 0907-621-6650 ukon sa Kasak kag 88.1 Spirit FM Rojas Facebook pages. Ang mga donasyon nga aton malikong, igaparte ni Sir sa mga programa sang Abyan ukon Active and Benevolent Samaritan for the Youth and the Needy, kasubong na lamang sa educational kag medical assistance. Misa kahanginan. Ginadulong sa inyo sa 88.1 Spirit FM Rojas, kag Kasak Caritas Capiz, ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Oh my! Ay naku! Madalas nating marinig na sinasabi ng maraming tao yan. Bakit? Depressed ka? Nalulumbay ka? Nanghihinayang ka? O wala ka ng pag-asa? Smile, and the world will smile with you. Ang ating subconscious, napakayaman yan. Binigay ng Diyos yan. Ang lahat ng resources nandiyan na. Kaya sabihin natin, sa tulong ng Diyos, kaya ko to. Kaya, kaya mong gapiin ang lahat ng problema sa buhay mo. Gusto mo bala sang preska kagalidad nga pagkaon sa imo panimalay o kon negosyo? Sa Cal's Poultry Supply, mayara kita sang preska nga itlog kag dressed chicken nga sigurado nga malimpyo, luwas kag barato. Perfect para sa imo negosyo, karinderya o kun bisan sa adlaw-adlaw nga kalanon sang imo pamilya. Bakal na sa Cal's Poultry Supply para sa pamilyang Pinoy, the freshness you deserve. May branches kami sa Rojas Avenue, Rojas City, sa luyo sang BY & Sons, Kilometer 1, Rojas City, sa Brotarlo Building, kag Chidoro Arsenas Trade Center. Para sa inyong order, makigaangot lamang kay Mr. Ian Adonay, Sales Manager, sa 0908-875-7558 o kun kay Miss Jocelyn Bautista, Booking Agent, sa 0908-819-2446. Mahimo nyo man nga ma-follow ang amon Facebook page kag Instagram account nga at Cal's Poultry Philippines. Cal's Poultry Supply, preska kag sigurado. CNN News.
Oras sa 88.1 Spirit FM Rojas, Philippine Standard Time, alas 7:14 sa aga. Ang ini nga time check ang buylog nga ginadulong sa inyo sang J. Perlins Realty Development Corporation. Kagang mabalita nga inyo mabatian, ang buylog naman nga ginadulong sa inyo sang Cal's Poultry Supply. Nagabalik mga kaalagad ang Spirit Morning Balita sa gihapon kaupod ninyo alagad May Durias. Kag para sa detalyes ang aton nga mga balita sa Balita National. Opisyal nga nagdeklarar sang state of calamity ang provincial government sang Masbate sang Sabado, Setyembre 27 hindi matapos ang epekto sang mabaskog nga bagyo nga si Upong nga nag-igo sa isla nga probinsya sang Biyernes nga nagwasak sa mga kabalayan kag mga edepisyo, nagtumba sa mga linya sang komunikasyon kag nagpauntat sang kuryente sa bugos nga probinsya. Sunod sa Masbate Public Information Office ang deklarasyon nagapahanugod sang madasig nga pagpagawa sang pondo kag mga resources para sa emerhensya ug suportahan ang pagtinghua sa pagbulig kag pagbangon para sa mga apektado nga komunidad. Samtang nagbalik na ang sea travel sa Bicol Region sa tong Sabado nga nagtugot sa linibo ka mga na-stranded nga pasahero nga katapusan nga makapauli hon makapadayon sa pagbiyahe. Isa ka grupo naman sang 30 ka mga personnel gikan sa Philippine Coast Guard ang ginpadala sa Masbate, may dala nga mga kagamitan kag manpower para sa clearing operations. Nag-deploy naman sang Mobile Command Center ang Department of Social Welfare and Development o DSWD agud nga mag-coordinate sang distribution sang relief goods sa mga apektado nga komunidad. Una na nga nagpagawa ang gobyerno probensyal sang Masbate sang panawagan para sa madasig nga bulig nga nagsambit sang grabe nga epekto sang babaskog nga bagyo nga Upong sa probinsya. Ginalauma naman nga mapabaskog pa ang mga relief operations sa mga masunod nga inadlaw samtang nagadamo ang mga ahensya nga nagaresponde sa kalamidad. Sa iban pa naton nga balita, ginpahayag ni Vice President Sara Duterte sang Sabado nga nakabaton siya sang impormasyon nga ang iya amay nga si Anay Presidente Rodrigo Duterte ang nasapon nga nalipong sa sulod sang iya kwarto sa International Criminal Court Detention Facility sa The Hague. Sunod sa Vice Presidente, sunod sa ilang mga credible sources, ginpahibalo sa ila pamilya nga si Anay Presidente Duterte ang kinahanglan nga magpaidalom sa mga laboratory test pagkatapos nga nasapwan nga wala sang animo sa salog sang iyang hulota. Apang suno kay VP Duterte, wala ginpahibalo ang pamilya angod sa nasambitan nga aksidente kag wala man sang paatag nga ginhatag ang ICC. Ginakabig sang ila pamilya nga makahaladlok ang mga hitabo kag nagpautwas sang dako nga kabalakan na hanungod sa kapasidad sang ICC sa paggarantiya sang seguridad kag kaluwasan ni FPRRD. Suno pa sa opisyal, wala ginhatag sang ICC ang gilayon nga pagbulong para sa ginreklamo nga ingrown toenails sang amay kag ginaligar nga wala man ginsapak ang kinahanglanon para sa 24-hour bedside caregiver nga request sang iyang amay. Samtang nagpamalibad naman nga maghatag sang komento si ICC spokesperson Fadi El Adala sa medical condition ni Duterte. Una na nga nagreklamo ang Vice President si Vice President Duterte matapos ginbisita sa mga opisyal sang Pilipinas ang iyang amay. Nga ginpahayag isa ka sham welfare check sa detention facility sa International Criminal Court sa The Hague. Sa iba naman naton nga balita sa Western Visayas, balitang regional. Nagtugas ang malapnangon nga pagbaha, pagtibhag sang duta, kag nag-display sang linibo ka mga pamilya nga naghalit sang dalan, mga tulay kag infrastruktura sa baybayon sang Western Visayas ang severe tropical storm Upong sang Biyernes, Setyembre 26. Sunod sa report sang Department of Social Welfare and Development o DSWD, naglabot sa 10,403 ka mga pamilya o kung 39,086 ka mga individual sa bugos na 367 ka mga kabarangayan sa Aklan, Antique, Iloilo kag Capiz ang
apektado sang storm kag monsoon rains nga ginpabaskog sang tropical cyclones nga Mirasol kag Nando. Sa kabugusan 3,572 ka mga pamilya o kung masobra 11,000 ka mga individual ang nagatiner sa 241 ka mga evacuation centers. Samtang 1,239 ka mga pamilya o kung 4,469 ka mga persona ang temporaryo nga ginapuy-an o kung nagapuyo sa ilang mga himata kag abyan. Hindi magnubo sa 40 ka mga balay ang nahalitan. 8 diri ang totally damaged, lakip ng 16 sa Antique kag 15 sa Iloilo. Ang DSWD ang nakapanghatag na sa 1.98 million pesos nga balor sang pagkaon, non-food items kag mga financial nga bulig, samtang ang Preposition Relief Resources nagapabilin sa 112.19 million pesos, lakip ng 2.79 million pesos nga standby funds kag 114.98 millions naman nga balor nga pagkaon kag supply. May kabugusan nga 1,316 ka mga personnel gikan sa 109 ka mga organisasyon ang ginpadala sa pagbulig sa mga operasyon sang pag-rescue, pagbulig kag evacuation. Sa iba naman naton nga balitang regional, ginpahayag ni Bacolod Representative Alfredo Benitez ang posibilidad nga bungkagon ang Department of Public Works and Highways o kon DPWH sa ato nga sang nagadamong aligasyon sang korupsyon na may kaangtanan sa mga questionable nga mga flood control projects. Sa isa ka pahayag nga ginpost ang Biyernes sa iya social media page, ginpahayag ni Benitez nga ang Kongreso dapat karon magbinag-binag kung bala ang mga reforma makaluwas sa gihapon sa ahensya o kung makapadayon o kung magapadayon nga hindi na ini mapatihan pa. Sa iya nga pahayag kasunod sa nagapadayon nga investigasyon sang Senado sa flood control scam nga nagdalahig sang pila ka mga mamalidha kag mataas nga opisyal. Lakip sa mga ginaangot sa kontrobersiya mo si Anay Speaker Martin Romualdez nga nagatubang sang aligasyon sa pagpang-abuso kag pag-divert sang pondo sang publiko sa dako nga kasangkaron. Nagpanawagan si Benitez sa Independent Commission for Infrastructure nga maghimog gilayon sang aksyon kag padasigon ang ilang nga investigasyon sa kasangkaron sang ginaligara, pagkonsabo kag pagkagsayop nga paggamit sang pondo. Gininganyohan sang kongresista ang iya mga kaupdanan nga mamalidha nga maghulag lapaw pa sa kaugalingon nga interes kag magpamatud-an ang kaangtanan sang Kamara sa pag-atubang sa korupsyon. Sa ato naman mga balita diri sa syudad sang Roxas kag probinsya sang Capiz, balitang lokal. Nasunog ang isa ka balay sa Altava Street, Barangay 8, Roxas City bangod sa nagluntad nga insidente pasado alas 8 ang takna kagabi, Setyembre 28. Madasig nga ginlamon sang kalayong nasambitan nga balay nga human sa mixed light materials. Suno sa mga report o kung sa report sa otoridad, ginapanag-iyahan ini ni Mark Anthony Ligaspi. Suno kay Ligaspi, mahimong ang linya sang kuryente ang rason sang pagkasunog. Gilayo naman nga ginrespondihan sa mga katapos ang Bureau of Fire Protection Roxas agud mapalong ang kalayo kag hindi na maglaptas sa mga kaiping nga mga kabalayan kag establishmento. May baluan nga naghatag sang kakugmat ang nasambitan nga insidente bangod na hamtang sa likod sang balay o kun hamtang ang balay sa likod lamang nga bahin sang ginabaligya sang liquefied petroleum gas o kun LPG. Padayon pa sa karon nga ginapahibalo o kun ginahibalo sang BFP Roxas ang ginhalinan sang kalayo kag kalitan sang nasunog nga balay. Sa iban pa naton nga balitang lokal, voluntaryo nga nagsungka sa katapos ng 301st Infantry Brigade ang ginakilala mataas nga leader sang Communist Terrorist Group o CTG sa barangay Lagdungan, Tapas, Capiz. Suno sa mga otoridad, nagsungka ang nasambitan nga individual matapos nga napilasan sa nagluntad nga engkwentro. Ginkilala ini ka Elias Migo, 31 anyos, residente sang Igbaras, Iloilo, nga nagserbe bilang commanding officer sang Regional
headquarters sang Komiteng Rehiyon Panay ukon KRP. Suno pa sa report nagdesisyon nga magbiya sa makawala nga grupo matapos nga nag-angkon sang pila sa nawala nga tiil sang ila engkwentro sang gintingog nga puwersa sang 82nd Infantry Battalion, 61st Infantry Battalions kag 12 Infantry Battalions sa barangay Katipunan sa Tapas. Gilayo naman ini nga gindapatan sang pauna nga pagbulong nga ginpadangat sa ospital. Samtang ginpasalig naman sang Philippine Army ang pagpalabot sang bulig pinansyal sa nasambitan nga individual matapos nga ginpiling nga magbalik sa sabak sang gobyerno. Sa iba naton nga balita, sa balitang sports, naghatag sang importansya sa kinahanglanon sang isa ka pamuhunan sa isa ka major kag malawig nga proyekto sa basihan nga masiguro ang palaabuton sang Philippine Volleyball. Si Anay Brazilian Women's National Volleyball Team standout nga si Leila Barrios. Ginatagan pagtamon ni Barros ang kinahanglanon sang isa ka plataporma para sa pamatanon nga atleta kag ang Philippine National Volleyball Federation kag ang gobyerno ang dapat magpanguna sa pagtukod sang kaangay nga programa. Si Barros nga rayara sa pungsod bilang isa sa pinasahi nga bisita sa 32 Nation Contest, isa na karon ka senador sa iya nga pungsod kag nagaduso para sa pag-uswag sang sports kinamatarong sa mga kababainhan kag pag-amlig sa palibot. Sunod diri bilang isa ka atleta, masami sini nga ginagamit ang iya nga imahe sa pagdepensa sa mga kababainhan kag sa palibot. Kag karon bilang isa ka politiko, nagatrabaho ini para sa mas malapad nga pamaagi nga may mas makro nga pagtamod sa kinahanglanon sang katilingban ilabi na sa mga labing mahuyang. Ang Brazilian legend nga nagpabilib sa mga Pilipino sang 2000 FIVB Volleyball World Grand Prix ang nagpayag nga subong ang husto na nga tion nga magbalik sa Pilipinas kung sa diin amat-amat na nga nagatanyag ang volleyball. Para naman sa aton nga balitang showbiz, nagpakasal na ang singer na si Selena Gomez kag songwriter-producer nga si Benny Blanco. Ginpaambit ni Selena ang balita sa Instagram sang Domingo, Setyembre 28 kung sa diin nagpost ini sang serya sa mga litrato kag mga clips sang ila kaugalingon gikan sa seremonya. Ginbuyagyag man sang singer-actress ang petsa sang ila kasal nga naka-caption 9/27/25. Sa nasambit nga post, makita si Benny nga nagasuksok sang tuxedo, samtang si Selena ang mahimo nga nagasuksok sang puti nga gown nga nagauyat sang iya bridal bouquet. Makitan man sa nasambitan nga post ang comment ni Benny nga nagasiling iya nga asawa sa matuod nga kabuhi. Matandaan nga sang Disyembre 2024 sang ginanunsyo ni Selena ang iya nga engagement kay Benny. Ginhimo sang singer-actress ang pahibalo sa iya Instagram page nga nagpost sang snapshot sang iya nga engagement ring. Kag sa aton katapusan nga balita sa balitang Veritas, nag-apilar sang bulig sang Biyernes ang mga Katoliko nga diocese sa Bugos nga Bicol sa mga komunidad sa Masbate nga ginhalitan sang bagyo nga upong nga nagahinyo sa mga parokyano nga mag-amot pinaagi sa second collection kag relief drive. Ang Diocese of Legazpi nagpahayag nga ang ila pinasahi nga koleksyon nga natalana sang Setyembre 28 lakip na ang ginapaabot ng mga misa sa Sabado ipadala paagi sa mga ipadala sa Diocese of Masbate sa labing temprano nga tion. Nagmando naman si Most Reverend Hernando Absedes ang dait ang tanan nga mga parokya kag kuwasay parishes sa iya nga diocese ang magahiwat man sang second collection sang Domingo. Nagapilar man sang support ang Diocese of Sorsogon, nagapanawagan sa mga tumuluo, mga religious organizations kag mga parokyano nga maghatag sang bulig. Ginlista sang Caritas Sorsogon ang gilayon nga mga kinahanglanon lakip ng pagkaon, mga tubig, shelter materials, hygiene kits, medical supplies, mga panapton kag sapatos. Ginabaton man ang mga donasyon nga cash at in kind sa mga parish drop-off points sa Bugos nga probinsya, laki pang Sorsogon Cathedral kag ang simbahan sa Gubat, Erosin, Bulan kag Bilara. Nagbukas man ang Caritas Sorsogon sang Command Center sa OLPS Auditorium. Sa Masbate, nagkalaguba ang mga simbahan, panimalay kag palangabuyanan rason nga mga
mga linibo ang nagbakwit. Sa bukos nga Bicol, ang diocese ang nagbukas ng mga simbahan para mapasilungan sang evacuees. Ginpahayag naman sang Diocese of Vera nga masobra 450 ka mga tawang nagatiner sa inimagnubo 11 ka mga parokya kag mission church sa Catanduanes. Samtang sa Camarines Sur, ginreport sa Archdiocese of Cáceres ang halos 4,000 ka mga evacuees sa inimagnubo 20 ka mga simbahan. Kag nabatian mga kaalagad ang kaundan sang aton nga mga balita nga gintipon sang 88.1 Spirit FM News Team subong nga adlaw sang Lunes, Setyembre 29, 2025. Sa tanan nga nagupod sa aton nga pagpangalagad, madamo gid nga salamat kag padayon kita nga magadulong sa inyo sang mga importante nga mga balita kag komprehensibo nga impormasyon buwas nga adlaw. Sa pangalan sang kabugusan nga puwersa sang 88.1 Spirit FM Rojas, ini ang radyo sa Archdiocese of Capiz nga ginapangunahan sa aton halangton nga Arsobispo, the Most Reverend Victor B. Bendico Didi. Sa pangalan sa aton station manager Reverend Father Mark Granflor, kag sa aton technical partner, madamo nga salamat alagad Benny Dalida. Ako naman ang inyo nangin alagad sa pagtuo kag pagserbisyo. Ni sa alagad May Durias para sa Spirit Morning Balita. Maayong aga mga kaalagad, kag God bless Pilipinas. Sa mga pinalangga namon nga kaalagad, kamo nagapamati sa 88.1 Spirit FM Rojas, ang radyo sang Archdiocese of Capiz sa idalom sang pagiya sang Catholic Media Network. Sa mga dikalitag nga balita, impormasyon, entertainment, serbisyo publiko, kag pagpalambos sang pagtuo, kami ang makaupod ninyo. Mas ginpabaskog, mas ginpasangkad, kag mas ginpasanyog. Ini ang 88.1 Spirit FM Rojas, ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. The best songs on the radio, Spirit FM. Always come back to your love. Always come back to your love.